Halos malapit na nga madeklara nga 100% drug-free ang Iloilo Province bangod sa pagbuligay sang pulis, lokal nga panguluhan kag sang komunidad agud nga matap na ang illegal nga droga. Sunod kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. padayon nga ginaaway sang probinsya ang problema batok illegal nga droga kag malipayon ini. Bangod nga makita niya nga epektibo ang kampanya sang pulis bangod sang minilyon nga drug confiscation nga nagakahulugan nga mabalabagan ang paglaptas sang illegal nga droga sa probinsya. Dugang pa sang gobernador mayara pa sa mga barangay nga may presensya sang droga kag mga drogista apang ginatinghuan sang probinsya sang Iloilo nga ini ang maubos na. Ang dirigin pahayag sang gobernador nga ang effort sa subong ang maga-focus sa pagbalawag sa mga posible alagyan sang droga lakip na mga puerto sa Iloilo, luwas pa sa ginahimo nga pagpangdakop sang mga kapulisan. Now we continue to fight that problem. Although we are gaining ground kay pila sa aton sa probinsya halos 100% declaration ni kita sa drug-free barangays nato. Although may ara pa ang problema. Din kita subong sa problema. Kapanabon kita buho, amot to silingon. We're trying our best to plug the holes kundi nagaagi. Ting alagyan, so far, sa nagligag na tuig, wala laboratorio diri. Di siyempre, but silang gasulod. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.